Sa Good Vibes, record-breaking Inasal Festival sa Bacolod magabalik sa bulan sa Mayo. May report si Nico Delfin. Kung sadto anay nagalabot sa 300 meters ang kalabaon sa mga parilyahan sa Inasal Festival, karon tuyo sang Committee on Tourism nga malabawan ini kadungan sa mga balantayan niya activities sa 3-day Manukan Country Chicken Inasal Festival sa Bacolod. Suno kay Ryan Saez, sang Headrush PH nga mo mangin organizers ng festival, ang The Upper East, North Capitol Road kag Manukan Country ang mangin venue sang kapistahan. Sa North Capitol Road natala na ang opening ceremony sa Mayo 26 kag sa The Upper East ang closing ceremony kung sa diin hiwato ng longest grilling sang pagluto sang chicken inasal. Like to aim now we will surpass whatever records we had in the past, no? And also ang participation sini is would like to open this sa mga DOT accredited tourism establishments nga mag-participate sila to have a part in the grilling activity, and also the clubs, ang mga civic clubs naton, invite naton sila maging part sila sa grilling activity nga himuon naton. And we recognize also the pioneers kung sino ning mga legends ang chicken inasal. Sa pagsaulog sang Inasal Festival, pasidungan man sang syudad ang mga kilala nga pioneers ang Bacolod Chicken Inasal sa Manukan Country sa Mayo 27. Magapaindis-indis mandri ang mga kabaranggayan sa paghimo sang ila bersyon sang bantog nga chicken inasal. Because we are promoting Manukan Country as an icon of Bacolod City, not just the chicken inasal. Yeah, we're not claiming origin. Although if you Google it, no, kada mo pala sa articles, sila na ika-claim that the chicken inasal, the inasal na ginatawag natin, originated in Bacolod City. Nalakip sa mga activities ng 3-day festival ang tasting and pairing events. May mga imbitado man nga mga kilala nga chef sa pungsod nga magapatilaw sang ilaman bersyon sang Bacolod Chicken Inasal. Ginapasiguro man sang komitiba nga bastante ang supply sang manok para sa okasyon. Ang festival kabahin sang pagdumdum sang National Heritage Month. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.